Sa number 7, lady rider patay sa malapakan sang truck. Maga-overtake untani ang 21 anyos nga babayi sakay sang iya motor sang iniang nasangit sa gutter sa Taytay nga sakop sang sitio Buswang, Barangay Bios sa Banos sang Amlan, Negros Oriental, Martes sang aga. Nabili ng iya motor samtang nagtabog ang rider kag nalapakan sang goma sang truck nga may karga nga semento. Ginsiling ni Police Staff Sergeant Mark Anthony Rodriguez, Assistant Traffic Investigator sang Amlan PNP, nga pareho padulong norte nga direksyon ang motor kag ang truck. Ang napatay ang taga Mandaue City, Cebu kag tumandok sang Santa Catalina sa Negros Oriental base sa ID nga nakuha sa iya mga pagkabutang. Detained karon sa custodial facility sang Amlan Police Station ang driver sang truck. Yung victim is kuan bag transport sa rural health unit namin dito sa lugar namin, ma'am, is it was declared by the duty physician, ma'am, the municipal health unit based on arrival, ma'am. Both vehicles traveling to north direction. Pagdating sa place of kanang accident is yung motor attempted to overtake. Upon overtaking, yung motor niya na sangit sa concrete gutter sa bridge, ma'am. Motor niya is na iwan yung tapos siya nalagpot siya, ma'am, ba na thrown. She was thrown at the sa rear portion, left portion of the truck. Motor na punta sa ligid, the motor na she was run over by the wheel.